Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, utod-utod nga parte sang lawas na sapwan malapit sa NBI Bacolod. Fire Prevention Month kick-off sang BFP Iloilo City nangin madinalag-on. 2.3 billion pesos nga waste to energy facility pagatukoron sa Iloilo City. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Mga ginutod-utod nga parte sang lawas nga ginapatihan isa ka lalaki ang natukiban kaina sang aga Marso 1 sa atubangan mismo sang opisina sang National Bureau of Investigation Bacolod City. Ang opisina ang sa kilid lamang sang Kapitolyo sa Negros Occidental sa Aguinaldo Street, Puro Camote Kahoy, Barangay 4. Suno kay Colonel Noel Alino, Director sang Bacolod City Police Office, ini ang nakita ni Salvador Algara, isa ka empleyado nga job order sa NBI Bacolod alas 5:45 sa kaagahon. Suno pa kay Alinyo ang nasapwan nagalakip sang wala nga kamot, wala nga tiil kag duwa ka dalunggan kag ginapatihan nga nagdugay na sa pila ka adlaw. Dugang pa ni Alinyo may kaupod man nga paandam nga nakasulat sa putos. Ini may ngalan sang isa ka NBI agent kag may mga tinaga nga protector kag drug lord. Bangod sini ginsugo ni Alinyo si Captain Glenn Montaño, hepe sang Bacolod Police Station 2 nga sakop sang Barangay 4 nga mag-double effort sa pag-imbestiga. Sa piyak nga bahin suno kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino ngang ila ahensya ang nagatutok sa karon sa pagkontra sa illegal gambling kag indi sa illegal nga droga. Dugang pa sini ila napabalo ng NBI National Office sang insidente. Ang Bureau of Fire Protection Iloilo City sa pagpanguna ni Fire Superintendent Melanie Habawel nangin madinalag-on ang ila sini nga kick-off sang Fire Prevention Month kagina sang aga March 1. Ang kick-off activity ginsuguran paagi sa motorcade o kunang wake-up call sa bilog nga syudad sang Iloilo. Kaupod ang mga fire trucks kang makatapo man sang BFP, ini nagpatimaan nga umpisa subong nga adlaw may mga aktibidad ang talatapan para maghatag reminder kag awareness tuhoy sa mga sunog. Naghiwat man sang misa sa may bahin sang BFP Iloilo City Station. Pagpatak alas 12 sang udto, ang BFP naghiwat sang 5-minute traditional simultaneous blowing of horn. Diri nagapahanumdum gid ang talatapan nga maghalong kag mangin alerto kung may sunog. Handa man ang BFP nga magresponde kag mag-aksyon sa tion sang kinahanglanon. Nagpartner ang Iloilo City Government kag isa ka pribado nga kompanya agud sulbaron ang problema sa solid waste management kag paghaganhagan sang kadamuon sang basura nga gindala sa kalahunan sanitary landfill sa distrito sang Mandurriao. Kahapon nagginlagdaan ni Mayor Jerry Treñas ang joint venture agreement sa Metro Pacific Water Investment Corp para sa pagtukod sang 2.3 billion pesos nga integrated solid waste management facility sa Barangay Ingores sa distrito sang La Paz. Ang ginproponer nga waste to energy facility ang makaproseso sang hasta 470 tonelada nga non-recyclable nga basura bilang potensyal nga panggatong para makaproduce sang 2.4 megawatts nga enerhiya. Ginhatagan importansya ni Treñas ang kinahanglanon sang syudad nga makakita sang alternatibo nga solusyon sa solid waste management bangod ang lifespan sang kalahunan sanitary landfill magatapos na sa madason nga 3 ka tuig. Sa ila kasugtanan, ang ISWMF magatreat, magarecover kag magakonvert sang basura sa syudad sang refuse-derived fuel kag biogas nga ginakabig nga renewable energy resources. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN May Ladyaw para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.